Sa iban pang balita, 4 ka drivers nga nagpositibo sa confirmatory drug test, posible i-revoke ang lisensya sunod sa LTO-6. Pila ka pasahero na alarma nga may mga driver nga positibo sa paggamit ng iligal nga droga. Si Kim Salinas nakatuto. Pag-isyuhan sang show cause orders ang Land Transportation Office 6 ang 4 ka mga driver nga nagpositibo sa random drug test nga ginpatigayon sa bus terminal sa Haro kag Mohon Terminal sang Semana Santa. Ini matapos nga nagpositibo pagit sa confirmatory test sang Philippine Drug Enforcement Agency 6 ang mga natungdan. Posible nga ma-revoke ang lisensya sa mga driver sunod sa LTO-6. Nahibaluan nga sa 4, duwa diri ang modernized jeepney drivers, isa ka tricycle driver kag isa ka taxi operator. Well, very disturbing. We have been coordinating with PIDEA and doing activities together so far as drug testing is concerned for the past years to ay sang amonin. Ang ini nga balita ang naghatag sang kakulba sa pila ka mga pasahero bangod sa risgo sini nga dala sa ila pagbiyahe. Kulba man ta kay siyempre gabiyahe man ta mo. Di karon hindi ta mabalaan kung sino sakay ta nga mga driver nga nagagamit sa amusina. Dapat iwas-iwasan gina nila. Kung nag-drug sila, syempre hindi nila makontrol lang nila nga kung pag-drive mo, di mo na kung kisa nga wala mga migiga sakay sa modernized mas nami pagani nga mo nga traditional jeep nga sakyan. Tungod isa sa nagpositibo ang taxi driver, nagmando sa mga taxi operators ang presidente sang Association of Taxi Operators in Panay nga hugot nga i-monitor ang ilang mga driver. Ginadusoman ang pagbalik sang mandatory drug testing. Kaya raman kami nga gina-source out ng mga suppliers ng drug testing, which would also serve as a deterrent para sa possible ng mga users nga sa industry at sa mga operators. Si Apman, ang consultant sang alyansa sang Transport Cooperative sa Western Visayas. Suno sa iya, hindi miyembro sang alyansa ang nagpositibo nga duwa ka drivers. Apang suno kay Yap, ginpahanumduman sang otoridad sa kooperatiba nga hugot nga i-monitor ang ila drivers sa ila pagsinapol. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.